Pasalamatan ni former Mayor Jed Patrick Mabilog si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-grants ni sa executive clemency sa Enero 24. Sino kay Mabilog nga nakita sang presidente ang naging performance ni bilang alkalde sang syudad amuman ang kampanyas ni batok ilegal nga droga sang iyang nga tiyempo. Dugang pagin pasalamatan man sang alkalde si Congresswoman Jamjam Baronda kagang iya nga pamilya sa nangin bulig sa iya. Nagpatigayon sang Thanksgiving Mass si Mabilog sa ila puluyan bilang pagpasalamat man sa maayong balita nga iya nga nabaton. Personal naman nga magapadulong sa Malacañang si Mabilog agud magpasalamat sa presidente. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon na balita serbisyo publiko at kalingawan sa Iloilo. K5 News Abab. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.